Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni gadulong sa inyo. Kagyari atong mga top stories of the day. Today is July 17, 2026, Biyernes kadlaw. Balik sa masobra 80 pesos ang litro sang diesel next week. Gasolina magasaka man. 19 ka mga commercial establishment sa Bacolod gimpasira kay wala sang business permit. Ikaapat nga suspect sa pagpatay sang American marine biologist nagsungka na. Teenager nga nagsakit sa ido for content gimpatawag sang LGU. God sa good vibes, mapasabaw ta sa tripping ni Ruming. Kag RU Foundry, 52 years na sa pagserbisyo sa RU, agreeable, inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may kapinsa 9,000 tanan ka mga traffic violations ang na-record sang PTTMD sa Bacolod City sa sulod lamang sang 6 kabulan. Sa kapin, 9,000 ka mga violations ka na-record sa Bacolod City Transport and Traffic Management Department o kung BTTMD, nagapanguna ang violation nga obstruction sa dalan. Masobra sa 2,000 ka mga salakyan kag tricycle ang tigayon nga napangtikitan sang BTTMD bangod nagabalabag sila sa dalan samtang ang iba naman ang nagapark sa mga hindi designated areas. Parayon man ang towing operations ng BTTMD. Humalin Enero tubtub Hunyo, may 534 na ka mga natow kag kalabanan diri mga electric bikes nga nagabiyahe sa dalan. Insiling ni Attorney Ruben Sapik ang pamuno sa BTTMD nga padayon pang ilang nga pagpanakop sa mga e-bikes bangod wala sila ginmanduan sa sagunian panglusod nga untatan ini. Damlag pa. Ginaparubahan na sang SP ang ordinansa nga mag-regulate sa mga e-bikes apang tubtub sa karon wala pa ini mapatuman. Sandig sa ordinansa, kinahanglan nga magpasa sang barangay ordinance ang tagsa ka barangay kung saan nakasaad ang designated areas kag route sa mga e-bikes nga nagabiyahe sa ilang lugar. Samtang may bayaran naman sa 195 ka mga salakyan ang gin-clamp sang BTTMD bangod yara ini sa mga clamping areas nagaparking. The rates are really very cheap. Too low. Very cheap. Kadako sa ginagasto tada, no? Gabutang ta tao, Oo. gabutang ta traffic aids, gabutang ta gagasto ta krudo, kasirata sa dalan, inconvenient ka-inconvenient ang motorista kay kasirata sa dalan. But I think the rates are very cheap, no? So For example, pilang gatos lang. 100, ano lang? Hundreds lang, why pagani guro na 1,000 pesos ang ginabayaran. Oo. But you can see that although there are some nga kuanyay ng ano ya balay Hindi ng fundraising. hindi for income, May kausa. no. Advocacy. May iba niya may advocacy no, like gabulig sa pigado, pero may ara iba niya nga income generating niya, no. Ginahulatan ang karon sang Banwa sa Castilla na mga heavy equipment nga ipahulam sa probinsya para masuguran ng paghawan sa Ibid Creek sa barangay Biak na Bato. Kasunod sang ulan nga dala sang Bagyo Inday, ginaanod naman padulong sa creek ang mga volcanic debris nga damlag pa. Nagikan sa makapilaman ka beses kapag buga sa bulkan kanlaon, dakip na ang moderately explosive eruption sini. Sunod sa kay Vice Mayor Rumayla Nicor, naghatag na sang permiso si Governor Eugenio Selacson sa pagpahulam sa La Castellana sang heavy equipment. Magatake na lamang sang initiative ang La Castellana sa pag-scrape sang Ibid Creek. Kung ibutang man lamang ini sa kilid, liwat nga maanod kung magbubo ang ulan. Sunod kay Nicor, ginaplano nila nga isaylo sa ubos nga bahin sa lugar ang mga materials nga makalkal gikan diri. Kinahanglan nga mahawanan ng Ibid Creek bangod sa posible kapag awas naman sa tubig kung magbubo ang ulan. Kinahanglan man sunod sa kay Nicor nga ma-relocate ang mga pumuluyo nga malapit sa Ibid Creek. May mga 60 ka mga pamilya sunod sa iya ang dapat masaylo. Ang relocation site sa Barangay Talaptap nga para sa mga apektado sa bulkan kanlaon ang hindi pa man sarang masayluhan sa karon. Very naging siya detrimental naging kay ang creek nagatipahag kabay kay ang mga kahoy mga nagkarakuan na
Karalagas, kala tumba na plus ang mga batuti ng puro naging siya balas. Naku lang taon mo, due talaga volume sa water coming from the bukid sa kanaon. Nag-aupo na ng mga teprag, awas na siya. So, ang tao, nagaan na gid. Pero, ang sa ubos naman sang creek, kung tinubuan siya, inistorya na nakunto sa pagkadto ko pag evacuate sa ilang. Siling ko, you need to look for relocation. Sa number 8, 10,000 to 100,000 pesos ang ginaduso sa karon nga sang BTTMD bilang permit fee para sa mga running events sa Bacolod City. Pag isa-isa kasulat nga ginpadala sa Bacolod City Transport and Traffic Management sa sanggunian pang lungsod, ginapangabay sini nga ang pag-amend sang sukot sang pagkuha sang permit para sa mga running event sa syudad. Sunod sa BTTMD, nagadamo na ang running event sa syudad kag halos kada semana may ara sa mga fun run nga ginapatigayon ang mga pribado kag pampubliko nga mga institusyon. Apisar nga maayo ini sa ikayong lawas ang publiko, naga-requirement ini sang traffic management nga kinahanglan tun-an sang BTTMD. Pag-reroute sa mga sasakyan kag pag-deploy sa mga personnel sa syudad. Ginsiling ni Councilor Jude Tadeo Saison nga wala makadangat sa ila o kung wala makadangat sa 1,000 ka pesos ang ginabayad sa mga organizers agud makakuha sang permit. Ginaduso sang BTTMD sa SP ang 10,000 pesos nga minimum permit fee sa mga running events samtang 100,000 pesos naman kung masobra sa 42-kilometer run ang event. Natarana nga talakayon sang SP ang proposal sang BTTMD sa masunod nga sesyon. Suno kay sa ison, ila pag ginatun-an ini kag posible nga maghatag lang sang mas manubo nga permit fee sa mga run for a cause nga events. The rates are really very, very cheap. Too low. Very, very cheap. Kadako sa ginagasto tada, no? Gabutang ta tawo, Oo. gabutang ta traffic aids, gabutang ta gagasto ta krudo, kasirata sa dalan, inconvenient ka-inconvenient ang motorista kay kasirata sa dalan. But I think the rates are very cheap, no? So For example, pilang gina gatos lang 100, ano lang? hundreds lang way pagani guro na 1,000 pesos ang ginabayaran. Oo. But you can see that although there are some nga kuanyay ng ano ya balay Hindi fundraising. hindi for income, May kausa. no. Advocacy. May iba niya may advocacy, no, like gabulig sa pigado, pero may ara iba niya nga income generating gid niya, no. Sa number 7, duha ka mga balay kag isa ka building ang nasunog sa Escalante City. Nadulaan sa puluyan ang 95 ag 71 anyos nga mga lola matapos ang nagluntad nga sunog sa likod sang Old City Hall sa Gamao Street, Purok, Bigonya 1 sa Barangay Balintawak, Escalante City, Huwebes kadlaw. Base sa report sa Bureau of Fire Protection, Escalante, duha ka mga pamalay ang ginapanag-iyahan sa mga tigulang ang totally destroyed kag isa ka business building ang partially damaged. Wala naman sa may nasabaran sa among insidente. Marasi ka ginlamon sa kalayo ang mga balay nga himo sa light materials. Nagtingwa ang pila ka mga persona nga patson ang kalayo paagi sa pagbasya sa tubig. Parayon ang investigasyon sa gintunaan sa sunog. Suno sa BFP, pinakauna ini nga tion nga may nagluntad nga sunog sa among nga purok. Sa number 6, teenager nga nanakit sa ido for the content, ginpatawag sang LGU sang Kawayan. Nagpangayo sa pasaylo ang 18 anyos nga content creator nga nagtampuyong sa ido para sa iya nga content. Bangod suno sa iya, wala siya makahibalo sang layi nga nagapangapin sa mga kasapatan. Gipatawag sa opisina ni Kawayan Mayor John Ray Tabuhara ang nasambit nga small-time vlogger. Siya ang ginatagan sa mga konsekwensya sang iyang inhimo kag ginpaidalom sa counseling angot sa animal rights.
Naging yung Provincial Veterinary Office kay isurrender sa ila ang ido ngayara sa video pati na ang iban pa nila nga mga hinuptanan sa panimalay agud na pasiguro nga mahatagan ang mga inisang insakto nga pag-atipan. Nagpirma sa barangay hall sa mambugsay sa kawayan ng vlogger nga nagapamatuod sa ila kooperasyon kag pagsunod sa panugda sang PVO. Nagaobra bilang mangungumak tapasero ang lalaki kag sunod sa iya tungod sa kapigaduhon. Nagsunod ini sa content creation sa paglaom nga makasweldo paagi sa social media kag makabulig sa ila adlaw-adlaw nga panga kinahanglanon. Gusto tayo nga mo sikat yung ko iba na content na amo na lang na hunahunan ko te way ko kabalo nga sala gali. Tiga dogid kayo. Gusto mo makasweldo po sa Facebook de. Mo na nga nag-vlog na lang ko. Kag nga ubra gapangguna lang man way mako iban ubra tapos zero lang man ko. Ngayo lang ko sorry. Sorry sa tanan nga nangakin sa akon kung sala man gid ang ginhimo ko. Ngayon lang ko tani sore. Sa number 5, ikapat nga suspect sa pagpatay sa American Marine Biologist sa Negros Oriental ang nagsungka sa PNP. Isa-isa nga nag-abot sa Provincial Prosecutor's Office sa Dumaguete City ang mga suspect sa pagpatay sa American Marine Biologist kasi Dr. Kent Carpenter Biyernes sang aga. Makitaan man ang pag-abot sang 34 anyos ka live-in partner sa biktima nga mo ang nagtindog bilang complainant witness sa pagpasaka sang kaso batok sa mga suspect. Sunod sa kay Police Colonel Timar Alam, ang Provincial Director sa Negros Oriental Police Provincial Office, na pasakaan sa kaso ng robbery with homicide via inquest proceeding sa alias MO, 26 anyos, nga amo ang nagtiro kay Carpenter, kag alias JF, 40 anyos. Sila ang nadakpan sa hot pursuit operation. Samtang ipaagi naman sa regular filing ang pagpasaka sa kaso kay alias CD, 21 anyos, kag sa ikaapat na suspect nga nagsungka sa kapulisan. Suno kay Alam, wala magsulod sa hot pursuit operation ang pagdakop sa ikatatlo kang ikaapat na suspect samtang isa ka persona ang nagapabilin pa na at large. Sa number 4, 5th District Representative Dino Yulo ang nagapanawagan karon sa mga stakeholders nga pungkuan kag istoryahan ang mga himuon nga mga aksyon batok sa paglaptas ang peste sa tubunga RSSI. Sunod sa kongresista sa iyang bahin, siya nagasuporta sang science-based method kag ginatugyan niya sa mga experts ang pagpatod kung ano gid ang pinakamaayo. Luyag niya sang hybrid na approach sa away kontra RSSI. Patag niya sa mga areas nga heavily infested na sang RSSI, kinahanglan sang chemical spraying para gilayon nga masabat ang problema. Ini ang temporaryo lamang sunod sa iya bangod sa dalayon, mag-shift naman sa biological control. Sa tuman nga infestation sang RSSI sunod sa iya, hindi na ini masarangan sa biological control nga pamaagi bangod malawig ang ini nga proseso. Una, spraying sang chemical pagkatapos sang pagpatuman sang biological control. Dugay-dugay, galing nasuno sa iya ang sa mga tion madula naman ang RSSI. Damlag pa, ginsaning ni Governor Eugenio C. Lacson nga maga-go green ang Negros Occidental. Si SRA Administrator Pablo Luis Ascona ang nagsiling nga immediate intervention ng kinahanglanon kontra RSSI kag ang natural nga pamaagi hindi solusyon. Sa piyak kabahin, may pang-atake man sang army worms sa mga kamaisan sa nabukid nga bahin sang Moises Padilla kag Isabela. Bagay nga dapat man gilayon nga aksyonan kag hindi napagulaton nga maglapta pagid. Ang akon amo niyo gapanawagan kita no nga tani makapungko ang tanan nga stakeholders kag isa lang no ang aton nga action plan kag action program para sa bugos nga nga probinsya no or bugos nga isla. Tiniuna nga mag-isa kita para sa industriya, tiniuna nga aton kalimtan kung ano gid man ang aton nga mga interest no sa industriya man o sa politika para sa kamayuan sa pumuluyo.
Sa number 3, 19 ka mga commercial establishment sa Bacolod City ginpasira bangod wala sa mga business permit. Gisiling ni Levy Pangge, ang pamuno sa City Legal Office Enforcement Team nga wala maka-renew sa business permits ang mga establishmento sa sulod sang Lopez East Center. Rason nga ginpangsirad-an ini sila. Sa 19 ka mga baligyaan nga ginpasira, maiban sa ilang nga sunod sa kay Pangge, wala gidya makakuha sa business permit, samtang ang iba naman wala maka-renew. Dugang pa niya, antes ng pagpasira sa ila, ginsunod sang CLO ang due process. Sang tinalikdan pa nga mga binulan, na-serve sang CLO ang notice sa amo nga mga baligyaan. Lakip sa mga ginsiradan ang mga food stalls, pila ka mga baligyaan sang dry goods, kag pati na ang bahin sang grocery store. Suno kay Pangge, kinahanglan nga ang tenant sa sulod sang Lopez East ang makakuha kag mag-renew sang ilang mga business permit agud makabalik sila sa pagbaligya. Nagaparay ng closure operations ang CLO subong nga adlaw sa barangay Villamonte sa Bacolod City kung sa diin isa pagid ka bar ang ginpasira bangod wala man maka-renew sang business permit. Sa number 2, isa ka aksyon protesta ang natarana magasugata sa State of the Nation Address ni President Ferdinand Marcos Jr. Magamarcha gikan sa Provincial Capital Laguna nagkalain-lain nga mga grupo nga magkaalyansa padulong sa Government Center replica sa Hulyo 27 santo sa State of the Nation Address ng Presidente. Sumad sa isa na katuig ang SONA ni President Ferdinand Marcos Jr. kung sa diin iya nga nasambit ang mahiya naman kayo sa pagtumod sa korupsyon angot sa flood control. Suno sa grupo sa idalom sang taong bayan ayaw sa magnanakaw at abusado Network Alliance, wala sa gyapon na dangtan ini. Sila ang nagapanukot na sa presidente. Mga 5,000 ka mga kaalyado nila ang ginapaabot nga magamarcha sa dalanon sa Marso 27 suno sa kay Noli Rosales o kung sa July 27 suno sa kay Noli Rosales. Wala labot nga gusto nila pasabton ang presidente. Sila man ang nagapanawagan nga pasabton man sa mga ginahaboy sa iya akusasyon sa vice presidente nga si Sara Duterte. Marcos singilin, Duterte panagutin ang panawagan sa grupo. Base sa amon pag-meeting, 2 times na kami naka-meeting, so dako ang full commitment sa atong simbahan nga magaupod ang ilang tumuluo sa para upod sang sa sininga protesta si dalom sang One Economical Council o 1C sa Negros. Nag-commitment sila nga popdo nilang ilang mga tumuluo kag nag-ibita man sa mga school para magaupod ba ng aton yung mga youth kag hindi lang libro kag kinaalam sa sulod sa eskwelahan dapat ang ilang matun-an, dapat matun-an man nila ang pakig-away sa dalanon para baguhon nato ang aton yung sitwasyon. Mga ano kada mo na, sir, gina-expect, sir? So expectation na mo no base sa gipresent dito sang grupo sang tama na ara kami sa 5,000. Sa bukluran ng magagawang Pilipino sa malawig no nga maisa na naman katuig nga deklara niya sa mahiya naman kayo nga SONA niya pero sa gihapon wala sa o kung pipila lang no ang mga iyara sa tuktok nga na preso bagi sa korupsyon si Jinggoy pa lang no kagka madamo pa sa ara dira nga involved nga mga senador kag mismo sa aton nga executive nga level nga pagasakton naton para prisohon. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Bad news para sa tanan. Balik na naman masobra 80 pesos, 80 pesos ang presyo sang diesel. Sumugod next week, pati presyo sa gasolina, magasaka man. May big time oil price hike na naman sa masunod nga semana. Ini ang ginanunsyo ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director kasi Attorney Rino Abad. Suno kay Abad, palabuton ang 3 tub 4 pesos nga saka sa bilis ang kada litro sa gasolina sa Martes.
11 pesos tubtub 12 pesos ang saka sa kada litro sang kerosene kag napulo ka pesos tubtub 11 pesos ang saka sa bilis sang diesel. Botsilingon, balik na naman sa line of 8 kung masobra sa 80 pesos ang kada litro sang diesel nga sa karon yara sa masobra sa 70 kada litro. Ang oil price hike ang dala sang tensyon na naman liwat sa tunga sang Estados Unidos kag Iran sa paglabay sa Strait of Hormuz. Ini naman ang pinakamataas nga saka sa bilis ng produktong petrolyo sa sulod sang 3 ka bulan. Ka-stressful sa mga balita, iyari mapabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sining nga weekend. Mahilig ka bala magpasabaw? Nakaibalo ka mo bala nga diri sa Bacolod? Mayara sa bago nga. Pwede nyo makanansang lumi. Kag mayara man sang mami. May pasiopaw, may padimsum pa. Inatanan-tanan sa isa lang kalugar. Ini ang katuan tabwas. Mapasabaw kita sa tripping ni Roming at 8 a.m. Samtang, ginasaulog naman sang RU Foundry and Machine Shop Corporation ng ilay ka 52nd anniversary. Kadungan sini, ang isa ka pag-turnover sang isa naman ka two-wheel tractor naging disenyo sa mga estudyante sa TUP sa mga mangunguma sa Baguio City. Ang ining mga istorya sa Sunday naman sa Are You Agreeable? Shoutout ana isa itong live viewer, subong hapon si Marcelo Halandoni. Good afternoon, Digicast Negos. Watching from La Carlota City. Si Andre Tahunera, good afternoon, Digicast Negos. Si Ma'am Gloria Bantigue, good afternoon, Digicast NIR. Kag sa Roming Subaldo, watching from Pulupandan. Happy weekend, everyone. Hambal ni Ma'am. Si Chad Dizon, shoutout sa Roming. Watching while gasakay sa Roro, halin sa Ahoy, Paalicante, Ibi, Magalona. Salamat sir. Sir Chad, halong sa biyahe. Si Mirna Garido Clavel, good PM Digicast NIR kag sa Roming, watching from Bacolod City. Kagamuyan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtob sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.